Okay, otot abyan maayong hapon gid sa tanan. Kag pasalamatan gid naton ang grasya, kaluoy kag gugma sang Dios nga nagapadayon sa aton nga kabuhi. Kag ginapasalamatan man naton ang mayor sang syudad nga kung sa diin biskan pa sa pandemya nga aton ginapangatubang, yara nagasuporta para sa iya nga pamuluyo. Tag ang pinaka-importante nga luyag na kon siya pasalamatan bangod kay may kahilwayan kita sa pagbantala sang maayong balita. Kay ang pagkabugana sa pagbantala sang maayong balita hindi kaangay sa iban nga lugar nga ilang nga na-eksperyensyahan. So may mga duog o kung lugar nga kung sa diin ginabawalan sang pagdumalahang dutanon nga hindi pwede iwali ang pulong. Gani nagapasalamat ako sa mayor sang syudad nga kung sa diin hilway mabantala ang maayong balita. Kay kung may maayong balita nga ginabantala, dire ang palaagyan sang kaluwasan sang tawo. Kag kung paano makapanumbalik ang tawo, relasyon balik sa Dios paagi kay Kristo. Tagaton man ginapasalamatan ang aton mga kapulisan nga yara sa palibot, sir. Salamat gid sa inyo nga kabuhi nga kung sa diin para sa pagmintinar sang kalinong kag pagpaluntad sang hustisya sa syudad sang Iloilo. Madamo gid nga salamat nga kung sa diin ginauna ninyo permi ang inyo nga trabaho nga ginsumpaan. So madamo man nga salamat sa aton mga kauturan nga yara dira. Tag sa hindi madugay magahatag kita sang isa ka mga pagpanudloan. Kakuhaan naton ini sang leksyon kung ano bala ang aton diri nga matun-an kag ma-apply naton sa aton nga kabuhi. So nagligad nga semana, yari diri ang inyong alagad. Tag nagligad nga semana, gindala naton ang mensahe nahanungod sa nadula nga karnero. Nahanungod sa nadula nga mga katawhan nga ginpangita kag nakapanumbalik. Kag sa sining nga hapon, luyag nakon kay amoy ning mensahe sang Dios nga luyag niya ipalambot sa inyo o kon sa aton tanan. Nga tagaan naton sang tagtalupangod ang mensahe na hanungod sa nadula o kon nagpatuyang nga anak. Nga ang titulo sa sining pagbantala, The Prodigal Son, nga kumon naton nga nabatian. So ini siya nga pulungan makita sa Lucas 15 versikulo 11 pakadto 32. Pero aton lang pamalandungan ang 11 pakadto 24. So bilang panugod, the parable of the prodigal son nga makita sa Lucas 15 11 pakadto 24. O kung nakabugusan niya sila hasta 32. Nagatumod ini sa isa ka istorya nahanungod sa isa ka agot nga bata nga biskan wala pa napatay ang ila ginikanan, ginkuha niya ang iya kapartihan, naglakat sa malayo nga lugar kag nagpatuyang sang pagkabuhi kag sang tinion nga may pamen sa sina nga lugar. Na-eksperyensyahan niya ang kinawad-on hasta sa ulihi nga nagbaligya o ko trabaho na lang siya sa tawo bilang manugpakaon sang sapat. Kag sa ulihi, iya na marasmasan o kung nakapahanumdum siya nga biskan pagani sa puloy-an sang ila amay, biskan pagani ang kabulig may maayo nga pagkaon kag kahimtangan, gani nagdesisyon na lang siya nga magpauli na lang biskan hindi na siya pagtawgon nga anak kundi isa na lang ka sulugoon. So amo ning mensahe karon nga aton pamalandungan. Ano bala ang kaungdan sang mensahe? Ano bala ang prinsipyo nga aton uyatan kag ano bala ang leksyon nga aton dire nga matun-an? So pagasuguran naton ini paagi sa isa ka pagpangamuyo,
Amay, salamat gid sa imo bugana nga pulong. Nga amon subong mabatian. Ang imo pulong, amo ang amon kabuhi. Amo ang pundasyon sang amon nga Kristohanon nga pagkabuhi. Kabiskan pagani Ginoo dire maluwas ang tawo kung ila ini Ginoo tagaan sang tagtalupangod. Gani buligi ang imo alagad paagi sa pagministeryo sa balaan nga espiritu. Gapangabay man ako sang proteksyon lalo na sa mga tawo nga nagabalak sang hindi maayo. Agbiskan pa Ginoo sa proteksyon man batok sa mga sayop nga mga pagpanudluan. Gani Ginoo pangunahi ang ini nga pagbantala nga para ang imo ngalan mahimaya. Ini nga akong pangamuyo sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. So, utod, abyan, amo ato ang kaungdan sang istorya. Nahanungod sa nadula nga anak o kung nagpatuya nga anak nga nagpalayo kag nagkadto sa lugar nga kung sa diin nagpatuyang siya sang iya nga kabuhi. Pero kung aton husisaon ang pulong, hindi lang ni siya gali nagatuhoy na hanungod sa isa ka bata nga nagpatuyang sang iya nga kabuhi, kundi nagatuhoy gali ni siya ang ikaduha nga bahin na hanungod sa amay nga mahigugmaon nga nagahulat sa iya anak nga magbalik. Or the loving father. Nga nagambal ako nga mahigugmaon siya nga amay. Pangod kay samtang nakita niya ang iya anak sa layo, nga nagahanduraw siya, iya ini ginpalapitan, ginhakos, kaginhalukan, kaginbalik sa iya, ang tanan nga nagakadapat bilang anak. So ang katahom lang sang mensahe na hanungod sa nagpatuyang nga anak, kung the prodigal son, nagatuhoy manggali ini sa isa ka amay nga mahigugmaon, nga kung sa diin nagakalipay sa pagpanumbalik sa iya nga anak. So diri nato nakita, tagbiskan pa ang ulihi nga bahin, nga hindi naton pagdalon, diri naton makita ang the unloving and unforgiving elder son, nga kung sa diin hindi niya luyag i-reach out ang mga katawhan nga nagkalawala, kag hindi niya luyag batunon ang katawhan nga nagahinulsol nga magpanumbalik. So nagatuhoy ni siya sa mga skriba kag parisiyo. Pero sa sininga hapon, ang aton tagaan sang tagtalupangod, ang nagpatuyang anak kag ang mahigugmaon nga amay. So aton siya analisahon. Ano pala ang gindangatan sang isa ka bata nga nagpatuyang sang iya nga kabuhi? Para aton mahangpan ang iyang istorya, aton pagabasahon sa Lucas 15 versikulo 11 pakadto 24. Sa liwat, ginabalik nakon, magambal gani ako parabola. It is an earthly story with heavenly meaning. Ang isa ka parabola, dutan-on nga istorya nga may langit nun gali ini nga kahulugan. So karon lang tawon naton kung ano ang kahulugan na hanungod sa nagpatuya nga anak kag sa mahigugmaon nga amay nga nagbaton sa iya nga anak. So aton lang tawon ang istorya kag dire kita magasugod his departure from home. O kon ang iya nga paglakat halin sa ila nga balay. Ang hambal sang pulong nagsiling ang manghod sa iya amay. Tay ihatag na sa akon ang akon parte nga palanublion. Gani ginpartida niya ang iya nga pagkabutang sa ila nga duha. Pagkaligad sang pila ka adlaw, ginpamaligya sang manghod ang iya parte kag naglakat sa malayo nga lugar kag didto nagpagusto siya sang pagpagusto o kon pagwalda sang iya nga kwarta. So diri nato nakita nagsugod ang istorya sang isa ka pamatan-on nga bata paagi
paagi sa pagkuha niya sang iya nga kapartihan sa iya nga amay. Biskan sa aton subong nga henerasyon sa mga pamatan-on. Nga prinsipyo nga matun-an naton dere hindi luyag sang pamatan-on nga si nanay kag si tatay nagapasilabot pa sa ila nga kabuhi. Luyag sang isa ka pamatan-on, luyag niya nga magsuluhanon na lang. Luyag niya nga wala nalabot si nanay kag si tatay niya sa ila. So amoy ning isa ka istorya nga kung sa diin ang ining pamatan-on ginkuha iya ang iya kapartihan kag naglakat sa malayo nga lugar. So ato ni sa tagaan sang tagtalapangod nga kung sa diin diri nagapahayag nga kung sa diin nagpagusto siya sa iya nga kabuhi. Kag ang ikaduha nga makita naton lantaw naton kung pagkatapos nga ginkuha niya ang iya nga kapartihan sa iya amay, sa diin ayhan siya nagkadto. Amo ini ang iya nga kabuhi sang tinion o kung sa lugar nga kung sa diin iya ginkadtuan. Hambal sang bersikulo 13, kag naglakat siya sa malayo nga lugar, kag didto nagpagusto siya sang iya nga kwarta sa wala gidlang sang kapuslanan. Pag-abot sa 14, sang naubos na niya gasto ang iya kwarta. Nag-abot ang puwerte nga gutom sa sadtong nga lugar, kag ginbudlayan gid siya. Gani nag-ubra na lang siya sa umasang tawo nga taga didto bilang manugbahog sang baboy. So diri nato nakita maayo ang iya kahimtangan sang una sang kaupod niya ang iya nga amay. O galing lang bangod luyag niya nga magsuluhanon na sa iya nga kabuhi, nga wala na sang labot sa iya ang iya nga ginikanan, luyag niya nga makuha ang iya nga kapartihan, ginpartida sa ila sang iya amay ang iya nga kapartihan. Kagkaron ang ining manghod o kun agot nga bata, naglakat sa lugar nga kung sa diin sa isa ka malayo nga lugar. Kag sang didto na siya sa sina nga lugar, nagpinagusto siya waldas sang iya nga kwarta sa wala lang sa kapuslanan. So karon may gutom nga nag-abot kag nabudlayan siya, ang ginobra sang sini nga bata nagpangamuhan. Kag sa iya nga pagpangamuhan, nahimo nga kung sa diin manugbantay siya sang sapat kag nagabahog na lang siya sang baboy. Para sa mga Hudiyo, ang pag-alaga sang baboy o kon ang trabaho sa pagpakaon sang sapat lalo na ang baboy, ginadumilian nila kay ini siya nga mga trabaho sa hindi matinlo nga pagtrabaho. Kay ang baboy sa daan nga katipan ginakabig nga mahigko. May isa pa gani kahambalanon. Nang hambal sang hambalanon, ginapakamalaot sang Dios ang tawo nga nagahupot o kung nag-aalaga sang sapat nga baboy. So dire kita nagapahayag na kung sa din ang sitwasyon gali sang sini nga bata nga agot o kung manghod sang tinion nga nagpalayo siya sa iya amay, ara siya sa pinakapigado nga senaryo sang iya nga kabuhi. Kag sa ulihi, ang iya sini nga gindangatan, mas ginahandom niya na lang nga magkaon na lang sang pagkaon sang damog sang baboy kay bangod wala sang tawo nga nagabulig sa iya. Gani dire nato nakita nga kung sa diin hambalya sa verse 16, kung kaisa gusto niya na magkaon na lang sang kalanon sang baboy, agod mauli-ulian ang iya pagkagutom kay wala gid sing may naghatag sang pagkaon sa iya. Dire nato nakita ang kahimtangan sang sini nga bata. He is in his poverty and desperation. Malayo na siya sa iyang amay,
Kag wala na sang tawo nga nagabulig sa iya, gani ang ini nga bata naka-eksperyensya sang grabe nga kapigaduhon kag pagkadismaya sa iya nga kabuhi. Karon ang pamangkot, makapanumbalik pa si ayhan sa iya nga amay. Ma-restored pa ayhan sang amay. Ang pagkabutang nga iya man sang una anay nga gina-enjoy. Tagaan naton sang prinsipyo. Basta ang isa katawo gani magpalayo na ang iya relasyon sa Dios. Magpatuyang kag magliwas na ang iya mga dalanon. Ang iya nga kabuhi is full of troubles. Damo gid sang kapipitan nga maagyan ang iya nga kabuhi. Dire nato nakita nga ang kabuhi isang sining nga bata ara sa pinakapigado kag dismayado nga klase sang kabuhi. Pag-abot sa 17, aton anay basahon ang ini nga pulungon, bag-o naton tagaan sang prinsipyo kag leksyon nga makuha. Hambal sang 17, sang ulihi natalupangdan niya ang iya nga kahimtangan kag nadumduman niya sadto didto anay nga kung sa diin ang trabahador sang iya amay paggusto ang ilang nga pagkaon, kag kung sa diin wala gid sang kulang. Kag diri nato nakita nga kung sa diin ginhandom na lang sang sini nga bata ay maayo pa to sa balay sang akon amay. Ang mga trabahante dito paggusto pang ilang nga pagkaon. Pero samantala siya sang tinion nga nagpalayo siya sa iya nga amay, nakaagi sang grabe nga kaimulon kag daw mapatay na siya sa gutom. Amo ini ang pagbinag-binag nga iya nadumduman sang tinion nga ara siya sa malayo nga lugar, nga ambaliya diri pag-abot sa verse 18, luyag na lang niya magpauli sa ilang nga balay. When this young man finally comes to his senses, he resolved to return to his home. Well, maano malang ako sa sininga doog, puro malang kakapigaduhan ang akon eksperyensyahan. Maayo na lang to sa balay sang akon amay, biskan ang mga trabahante, bugana pa ang pagkaon kaysa ako mapatay diri sa gutom. Kani luyag na lang sang bata nga magpauli. Kambalya sa 18, gani nagsiling siya, maayo pa nga magpauli na lang ako dito sa kay tatay. Tag nagsiling siya, tay nakasala ako sa Dios kag sa imo. Diri nato nakita sa pangunahuna sang bata, nagintuad niya ang iya nga sala, nga siya hindi lang nakasala sa iya nga amay bangod kay nagpalagyo sa ila balay, kundi nakasala man siya sa Dios. Nakasala ako sa Dios kag sa imo. Nakasala sa iya nga ginikanan. So diri nato nakita nga ang sala gali nga naobra sang isa ka pamatan-on, lalo na kung nagasuay kag wala kita nagasunod sa aton ginikanan, isa man kasala nga pagkomitar batok sa Dios. Ang pagsuay sa tagsa ka ginikanan, ang hambal sang pulong nga prinsipyo nga aton matun-an pamatan-on, isa man kasala batok sa Dios. Ay nga hambal sang pulong, children, obey your parents, for it is good. Ang isa ka pamatan-on ginmanduan nga sundon mo ang imo ginikanan kay ini maayo. Kag ang hambal pagid sa sinangapulong, kay ang pagtahod sa ginikanan may promisa nga kung sa diin magalawig ang imo nga kabuhi.
ginsuay sa isa ka pamatan-on ang sugo sang ila mga ginikanan. Hindi lang nga nakasala siya sa sugo sang Ginoo, nakasala man siya mismo sa Ginoo, kag nakasala siya sa iya nga konsensya kag sa iya nga ginikanan. Kay sa daan nga katipan, ang bata nga kaangay sini nga nagapatuyang, kinkuhayang iya manggad, nagpatuyang, nagniyagangyang, ginggasto lang sa wala sang kapuslanan ang kamanggaran nga naangkon niya kon na-inherit niya sa iya ginikanan, ginadala sa elder sang syudad, kag ginabato hasta nga mapatay. Kung ang ini nga ginikanan hindi lang mahigugmaon, ining bata nga nagpatuyang may otoridad ang ginikanan nga batuhon hasta nga mapatay. Gani nunoy inday sa aton mga pamatan-on nga yari dire, pasalamat lang ikaw nga kunit kag hanot lang ang na-experiensyahan nimo kay nanay kag kay tatay sa tinion nga makobra ikaw sang sala kag paglapas sa ila, kay sa daan nga kapatipan ang bata nga nagapatuyang kag palahubog kag hindi mapuslan sa ila nga panimalay, ginabato hasta nga mapatay. Apang pasalamat kita, wala kita sa idalom sang kasuguan, kundi ara na kita sa idalom sang grasya, nga biska nano nga pagpatuyang nimo sa imo nga kabuhi, gina-extend japon sang ginikanan ang ilang nga pagigugma sa imo. Pero hindi ikaw dira magpadayon. So sa sininga kahimtangan sang bata, nagpanguna-huna na lang siya. Panumbalik na lang ako sa akon amay, kag hambalon ko siya, tay, nakasala ako sa Dios kag nakasala ako sa imo. Kag ang ikadua nga iya nga gintuad, samtang nagapanguna-huna siya, nga nagaplano siya nga magpauli na lang siya ilang nga balay, nag-abot sa iya nga panguna-huna nga hindi na siya takos nga tawgon bilang anak. Ang hambal sa pulong, hambal sa 19, karon hindi na ako takos nga tawgon nga imo anak. Kabiga na lang ako nga isa sa imo mga trabahador. So amo ini ang nahitabo sang tinion nga nagpalagyo ang ini nga bata, nawaldas niya ang tanan kag nauli sa wala, kag nagpanguna-huna na lang bangod sa grabe nga kapigadohon nga daw halos nga mapatay siya, kag nagahandom na lang sa pagkaon sang damo. Luyag na lang siya magpauli sa ilang balay. Karon ang pamangkot, batunon paayhan ang ini nga bata nga nagpatuyang sa tinion nga magpauli siya sa iya nga amay. Kag amo ning ikatatlo nga istorya nga aton pamalandungan. His departure, his abroad, and his return. Nagbalik siya sa ilang nga balay. Ano ayhan ang iya nga gindangatan sang tinion nga nagbalik siya sa iya amay? Ang balya sa versikulo 20 sang Lucas 15. Gani nagpauli siya, sang malayo pa lang siya nakita siya sang iya nga amay. Nagahanduraw nagali ang iya amay sa iya nga pagbalik. Naluoy gid ang iya amay sa iya. Gani nagdalagan siya pakadto sa iya anak, kag ginhakos, kag ginhalukan, kag dayon naghambal siya sa iya anak, o kon dayon naghambal ang iya anak, tay, nakasala ako sa Dios kag sa imo. Hindi na ako takos nga tawgon nga imo anak, kabiga na lang ako nga isa sa imo nga mga trabahador. Pero ang ginhimo sa ngamay, pag-abot sa 22, ginpatawag niya ang iya mga sulugoon, kag nagsiling, dayon kuha kamo sang pinakamaayo nga matahom nga bayo, kag ipabayo sa iya. Suksuki man ninyo siya sang singsing kag sandalyas, dayon kuhaan ninyo ang pinakamatambok
nga baka sa turil. Kay ining akong anak nga ginakabig ko nga patay na, karon nabuhi. Nadula siya, pero karon nakita, gani nagsugod sila sa pagkinasadya. So dari nato nakita, halin sa versikulo 11, pakadto sa versikulo 19, nagatuhoy ini sa dapor de Galsan o kung nagpatuyang nga bata. Pero pag abot sa 20, pakadto 24 nga aton nga ginbasa, ang ini gani nga parabola nagapatuhoy sa isa ka mahigugmaon nga amay. Nga nagsiling ako mahigugmaon nga amay. Kay sa versikulo 20, amo sining ebidensya sang pagigugma sang amay. Malayo pa lang ang iya nga bata, naluoy na ang iya amay. Kay sang tinion, nga nakita niya ang iya nga bata, nagdalagan siya pakadto sa iyang anak, kag ginhakos, kag iya nga ginhalukan. Grabe nga amay. Grabe ang pagpalangga sang amay sa iya nga anak. Kung ang ini nga amay hindi mahigugmaon, makasilingin siya tali sa iyang anak nga nagpatuyang, ari ka na, nagpanumbalik ka na, pagkatapos mo nga gin yagang-yang ang pagkabutang nga gin angkon mo sa akon. Karon mapanumbalik ka kay wala-wala ka na, tapos nga gin akon ko silutan. Pero diri nato nakita, wala nagmanipistar ang kaakig sang amay, kundi mas nagpangibabaw ang iya kaluoy kaysa sa iya nga kaakig. Malayo pa lang ang iya anak, naluoy na ang iya nga amay. Kag ang kaluoy sang iya nga amay, nga nagahanduraw lang, ginpalapitan siya, nagdalagan, ginhakos kag ginhalukan. Amo ning isa ka mga balatyagon sang isa ka mapinalanggaon nga amay. Biskan pa sa aton dutan-on nga mga amay. Nga kung ikumpara ninyo sa aton langitnon nga amay. Kung ining dutan-on gani naton nga amay, makahibalo magkaluoy, makahibalo maghigugma, biskan ikapila ka pa nagpatuyang, biskan ikapila ka pa nag-umbra sa kapaltahan. Ang aton gani dutan-on nga amay, kung sa pinagani ka, pinaga nga ginagamit naton konsentidor nga amay. Nga ginakonsentidor niya ang kapalpakan sang iya nga kabataan. Ano paihan ang aton Diyos nga matarong? Wala ko nagambang nga ginakonsente ikaw sang Diyos nga sige lang, pwede ikaw magpatuyang sa imong kabuhi, pwede ka magyagangyang, kay ginakonsente man nila sang Diyos, kay ginahigugma, yagihapon ikaw. Hindi amo nang aton amay, ang luyag na kung ipahibalo sa inyo. Nga biskan anuman ang kapaltahan, kag mga kasalanan nga ginaobra sang tawo, sa gihapon ang Diyos justisya nga ginpadala niya ang iya bugto nga anak. Nga paagi sa kamatayon ni Kristo, makaangkon ikaw sang kapatawaran, nga makapanumbalik kita, nga mabaton kita liwat sang amay. Grabe nga paghigugma ang nakita naton dire. Kagaton padayonon ang istorya sang sininga, mahigugmaon nga amay. Dayon basahon naton liwat sa 21, dayon naghambal ang iya anak sa iya tay, makasasala ako o kung nakasala ako sa Dios kag sa imo. Hindi na ako takos nga tawgon nga imo anak, kabiga na lang ako nga imo trabahador. Pero pag abot sa 22 kag 24, ang iya amay nagsugo sa iya mga sulugoon, ginpakuha ang matahom nga bayo, ipasulob sa iya, ginpasuksok ang singsing kag sandalyas, nagapahayag ini nga kung sa diin, ginrestored sang amay,
kung anuman ang importante kag otoridad nga dapat sa iya bilang isa ka anak. Kay ang prinsipyo nga ginauyatan sa iya amay, kay tungod ining akon anak nga ginakabig ko nga patay karon nabuhi, nadula pero karon nakita. Amo ning pinakabalatyagon sang isa ka mapinalanggaon nga amay. Gin-restored sa iya balik tanan kung anong nakakatapat sa sina nga bata, hindi bilang ulipon, kundi bilang anak. Ang tagsa ka anak nga nagliwas ang dalan, biskan pa nagligad nga si Mana, ang parabulas ang nadula nga karnero, ginpangita, kag sang nakita, gindala pa uli, kag may kinalipay sa ilang apuloyan. Amo man ang natabo sang nadula nga coins, on the parable of the lost coin. Nadula, ginpangita, karon sang nakita, nagsilebrar sang kinalipay sa ilang panimalay. Amo mani ang natabo sa bata. Nagpatuyang, nagniyagangyang, karon nagpanumbalik, kag karon ang iya anak nga patay na, karon nabuhi, kag sang unang nga nadula subong nakita, kag karon nagkinasadya sa duog sang iya nga amay. Nga ini nga pulong nagapahayag sa aton nga ang isa ka makasasala nga naghinulsol kang nagpanumbalik sa Dios daw ano nga kalipay sang Dios kaupod sang iya mga anghilan dito sa langit sa isa ka tawo nga nagtalikod kag nagpanumbalik sa Dios, nagtalikod sa pagpakasala kag nagpanumbalik sa Dios. So sa pag-analisar naton sa sining malipot nga istorya na hanungod sa The Prodigal Son, nakita naton ang recap sa sining istorya. His departure from home, bugana siya kag ara sa iyang tanan, kag ginhatag sa iya sang iya amay ang iyang kapartihan. But his life in abroad, sa nagpalagyo na siya, nagkadto siya sa isa ka malayo nga lugar, gingasto niya initanan na uli sa wala, naka-eksperyensya sang grabe nga kapigaduhon. Kay naging dismayado ang iyang kabuhi, gani nagpangunahuna na lang siya nga magpanumbalik kag magpauli na lang sa iya amay. Gani amo ining istorya nga aton subong nga nabasahan. Pero sang tinion nga nagsilibrar na sila, ginbalik na sa iya ang tanan, ang kamagulangan nga bata nga kaupod sang iya amay. Nagmanifestar ang isa ka balatyagon nga hindi mapinatawaron kag hindi mapinalanggaon. Amo maning nagakilinabo subong. Kag hindi ko na di siya subong pagdalon. Kay may mga kasimbahanan subong nga hindi nila luyag magbantala sang pulong, kag may isa ka makasasala gani nga magpanumbalik, hindi nila luyag batunon, nagarepresentar ni siya sa isa ka magulangan nga bata nga kaangay man sang iya mangod nga nagpanumbalik, hindi iya luyag pagbatunon kag paghiwatan sang punsyon. Biskan matuod ining pulungon nagapahayag sa mga parisiyo kag eskriba. Pero ini nga pulungon may kamatuoran man nga ma-apply sa simbahan. Ang isa ka tawo nga hindi niya luyag ibantala ang pulong para malambot ining katawhan nga nagtalang kag nadula. Kag hindi luyag ang isa ka makasasala nga magpanumbalik sa Dios, kaangay ikaw sang maggulang nga bata. Pero hindi naton inadiri pag-idala kay aton pamalandungan ang istorya na hanungod
sa pordigal nga bata nga nagpatuyang sa iya nga kabuhi kag nahanungod sa mahigugmaon nga amay. Ano bala ang buot silingon sa sining istorya kag ano'y aplikasyon? Ang buot silingon sa sining istorya, ining amay nagasimbolo sang aton nga amay sa langit nun. Kag ining pordigal nga bata o kung nagpatuyang nga bata nagasimbolo sang isa ka makasasala nga nagpatuyang kag nayagangyang sa sining kalibutan nga naghinulsol kag nagpanumbalik sa Dios. Tanan nga tawo sa kalibutan ang hambal sang pulong makasasala. Kag kaangay kita sang pordigal san. Kag kaya ko na pamatud-an sa inyo nga wala sang bisan isa sa aton nga matarong kay ang hambal sang pulong sa Romano 3 versikulo 9 pakadto 11. Wala sang bisan isa nga matarong, wala sang bisan isa nga nagpangita sa Dios, wala sang bisan isa sa aton. Kaangay kita sang sining nagpatuyang nga bata. Kag ini nga istorya, kung kaangay kita sang isa ka bata nga nagpatuyang, ang aton ginlang nga paglaom, amo ang pagpanumbalik liwat sa amay. Hindi ma-restore kag mapanumbalik kung ano ang may-ari ikaw, kung hindi ikaw magpanumbalik liwat sa Diyos. Kag ang ikatatlo nga kahulugan sini, nga atong wala na akong gindala, ang elder nagakahulugan o kung nagalepre ka sa isa ka pamatasan sang Pariseo kag Skriba nga hindi nilaluyag, magpanumbalik ang isa ka makasasala sa Dios. So ang leksyon nga aton diri nga makita, ang aton langitnon nga amay mahigugmaon para sa iya nga mga kaanakan. Nga bisan naglagyo man kita sa iya, nagliwas man ang aton dalan, pero sa gihapon nagahatag siya sang kahigayunan. Nagamanifestar gihapon ang iya gugma para sa aton. Kag nagapanawagan siya liwat sa pagpanumbalik, nga daw kaangay sang isa ka anak nga nahiwad-an sang fellowship sa amay, nga para maglapuyot ang aton relasyon sa isa kag isa, kinahanglan ma-restored ang aton relasyon nga duwa. Isa ka mensahe na nungod sa mahigugmaon nga amay nga nagahulat sa pagpanumbalik sang iya nga anak. Kag kung ang ini nga mensahe waon nimo ang kamatayon ni Kristo sa cross, wala sang bisan isa sa aton nga makapanumbalik sa amay kung hindi ikaw magtuo kay Kristo. Kung ang Muslim nagakabig nga makuha ang imo sala paagi sa paghikap lang sang bato o kung blackstone, isa ina kakabutigan. If there is no remission of sin, there is no forgiveness. Kung ang abyan naton nga Muslim hindi pagtuuhan nga si Kristo na patay sa cross para makuha ang aton kasalanan, there is no forgiveness of your sin. Wala sang kapatawaran sa sala sang tao. Hindi lang Muslim, hindi lang Hudyo, hindi lang kung ano man ang imo relihiyon. Without the shedding blood of Jesus, there is no forgiveness and remission of sin. Hindi gid mapatawad ang aton sala. Hindi gid kita makapanumbalik sa amay. Ang nakita sa aton sa amay, isa ka mahigko nga tinuga nga ginakangil-aran sa iyang atubangan. Pero bangod sa pagmanifestar sa pagkamahigugmaon nga amay, He gave His only begotten Son to die on behalf on us. Nga ang aton kalautan iya gindala sa iyang
kamatayon, kag ang iya pagkamatarong, gimpaambit ya sa aton. Karon gindeklarar ako nga matarong hindi bangod sa akon nga paghimulat in my own merit or doing or being, but the righteous deeds of the Lord Jesus Christ. Nga naging matarong lang gali ang tao bangod sa binuhatan ni Kristo sa krus ng Kalbaryo. Ang aton sala iya gindala sa iya kamatayon. Kagang iya pagkamatarong, gimpaambit ya sa akin. Amo ning mensahe sang pagpanumbalik. Kagang pagpanumbalik, hambal sang pulong. Daw ano nga kalipay dito sa Dios kaupod sang mga kaanghilan. Nga nagakinasadya kag nagakalipay dito sa langit. Otod abyan, pasalamat kita nga mayara kita nga mahigugmaon nga amay. Nga biskan ikaw isa ka anak nga nagliwas, nagpatuyang sa gihapon may buhi kita nga paglaom. Bangod kay may Dios kita nga mahigugmaon. Magpanumbalik ka, ang Dios nagahulat sa imo kag makapanumbalik kita paagi sa hamili nga dugo ni Kristo. God bless kid sa tanan, kag sa liwat sa Dios kid lang ang himaya. God bless you all. Tagangakon pangamuyo, kag bilang pagtakop sa sini nga pagbantala, amoy ning pangamuyo nga ibilin ko sa inyo. Amay salamat gid sa isa ka mensahe nga amon subong na pamalandungan nga ikaw nga Dios mahigugmaon. Makasasala ang tawo, nagliwas ang tawo, nagpatuyang ang tawo, pero sa gihapon nagapadala ikaw sang mensahero para sila lambuton nga mag-abot sa ila ang mensahe na hanungod sa pagpanumbalik or reconciliation. Nakaangay sang nagpatuyang nga anak, nagpanumbalik siya sa imo, kag imo siya ginbaton bangod ikaw iya mahigugmaon nga anak nga amay. Pero sa amon subong nga panag-on, ang pulong nagapahayag, wala sang may makapanumbalik kung hindi paagi sa hamili nga dugo ni Kristo. Gani ang ako ni pangamuyo sa sining katawhan nga matinluan ang ilang nga kabuhi, ang amon kalapasan, ang amon nga kalautan, paagi sa hamili nga dugo ni Kristo, nga maging takos kami nga makapanumbalik sa balaan nga presensya sa ngamay. Gabay ang katawhan nga yari diri subong, ang tagsa nila kangalan masulat sa libro sang kabuhi. Mag-abot sa ila panimalay ang kaluwasan, that there is no salvation nga matawag sa ngalan ni Kristo Jesus, na amugin lang ang ngalan nga maluwas ang tao. Gani ginatugyan ko sila sa imo, pakamayuha man ang tagsa nila kapangabuyanan, proteksyon man ang tagsa nila nga kabuhi, kag ipreserba man na kung sa diin magamit pa sa imong kahimayaan. Ining akon pangamuyo sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen na namin. God bless you all. Otod, abyan, salamat gid sa padayon ninyo nga pag-upod sa sini nga pagpangalagad. Sa Dios gid lang ang himaya. God bless you all. Otod, abyan, madamo gid nga salamat sa padayon ninyo nga pag-upod sa sini nga pagpangalagad. Yari sa gihapon kita dire sa duog sang Snart sa Mayunit Up, nga kung sa din padayon kita nga nag-share sang mayong balita. Kung last week gindala naton ang mensahe na hanungod sa the lost sheep, subong gindala naton ang mensahe na hanungod sa the prodigal son. Ang sa pagkamatuod mayari ini nga tatlo ka kamatuoran nga ginpahayag. Ang nagpatuyang nga anak, ang may gugmaon nga amay, kag ang kamagulangan nga kung sa diin
the unloving and unforgiving elder son. Na may mga katawhan subong nga hindi luyag nila i-reach out ang mga nagtalang tagbatunon ang mga makasasala. So kaangay sila sang isa ka magulang nga bata nga hindi luyag magpanumbalik ang iya ka manghuran kag maghiwat sang punsyon. Pero ang aton dre mensahe nga ginapalambot, ang aton amay mahigugmaon, biskan pa nga aton kabuhi nagpatuyang kang nagliwa sa gihapon nagaobra sang pamaagi, ang aton amay nga kung sa diin malambot kita tanan, amo nang rason nga ginpadala niya si Kristo para ang bisan sino nga ara kay Kristo makapanumbalik, relasyon balik sa Dios. God bless God sa inyo tanan, kag salamat gid sa padayon ninyong pag-upod sa sining pagpangalagad sa liwat sa Dios gid lang ang himaya. God bless you all.